Para sa Todos los Santos special coverage sa Aksyon Radyo Bacolod, akong inyo alagad sa kanginan Aksyon, John Diaz. Aksyon John Diaz. Balita na patas. Aksyon Radio Bacolod, Todos los Santos special coverage. Traffic updates, mga insidente durante nagkakumamurar ang pumuluyong Pilipinhon sa Todos los Santos. Aksyon Radio Bacolod, Todos los Santos special coverage. Mayong hapon Luzon, Visayas kag Mindanao. Welcome na welcome diri sa atong pagpangalaga dining special coverage sa Aksyon Radyo Bacolod para sa Todos los Santos 2022. Subong hapon ato liwati baluon ang pinakaling nga sitwasyon diri sa Bacolod City kag Negros Occidental. Kamusta na yan ang pila ka mga areas of convergence sa probinsya? Kalakip na ang mga lugar nga masamig ginakadtuan sa aton mga kaaksyon basa mo sining mga selebrasyon. May kaupod nato ng aton mga aksyon unit reporters fielded na sa tag sa mga areas of assignment. On board sa aton nga Patrol 1 kag Patrol 2 Lunsay Navarra Patrol. Pod nato ng puwersa ni Aksyon Dale Salazar. Yara ba ng puwersa ng Aksyon Eden Aboso. And sa sentro ng maansang probinsya kung sa Negros Occidental, Bacolod City, may kaupod man nato ng puwersa ng Aksyon Zil Minardo. Subong mando kay dugay hato ni badoon ang pinakaling nga sitwasyon sa palibot sang probinsya sa naglain-lain nga mga distrito diri sa Negros Occidental. Ngayon kubod man nato ng atong mga aksyon correspondent. Bod nato ng puwersa ni Aksyon VJ Apasible live gikan dra man sa 5th District. Sa Northern Negros may kaupod man naton sa Aksyon Roger Gutib. Subong man sa Aksyon Nelson Pateño. Gani mga kaaksyon, standby kami dira sa inyo man tagsa ka mga ginamtangan. Ang iban siguro ara na sa mga patso nagaduaw, nagasindi sang kandila sila mga minatay. Hindi na kita magoyang pasang tiyempo'y baro na nato ng pinakaling nga sitwasyon sa palibot sang syudad sa Bacolod ng kaupod nato ng ato naman nga Patrol 1. Sa kaidra sa Navarra Patrol gihapon, pod nato ng puwersa ni Aksyon Zil Minardo sa Patrol. Aksyon Radio Bacolod, Todos los Santos special coverage. Aksyon Zil, mayong hapon. Action dyan, maayong hapon. Good afternoon. Kamusta da? Kamusta? Grabe. Grabe. Init sa color sa bayo ko. Muna ka pa. Kasi impossible. Nada mascara. Naya matsyag ko rin sa may Burgos Public Cemetery. Subot silingon. Bot silingon. Ara ka subong sa mga... Yes. Migo, tao sa likod ko. Sino na? Migo, May migo ka da sa likod mo. At sino na sa? Mangutas mo, sino na sa man? Naka-costume siya. Oo. Kamusta sa mga aton nga tigalalag? Mas maayo kan subong ang ilang di ako hindi magutok ang cemetery lain sa nagligad. Wait lang gid Aksyon Zil. Aksyon Zil. Lain nagligad na medyo gutok-gutok subong daw na kailangan magkakantay. Inspired ni sa subong ang imo nga costume. Inspired sa Every nagsindi ko sa may kabilay. Okay. Dire ka man nagsende? So kung magsindi sa minatay, nakamo na sa nga daan? Nakamo ka na ni nga daan pag sindi mo? Oo, naka-costume na sa nga daan, action dyan. Every year, gaamo ginasaya. Sa akin sa lakyan, hindi pa ako para sa amin. Pisino mo, mutsagan mo, pisino mo, para sa kung amo ng sutsura mo. Masakay sa yun. Ganit ang bako sino man bin mahulo nga nakaamo ko na. Anyway, subong man exemption gina Aksyon Zil kay di ba? Nandan ta man na bisan kini sa ibang nga lugar nakasuksok ta mo maskara nga papel. Ano na? Di ba? Ako daw nagkakakita sa ako mga tigulang. Piling ko pasensya na ka mo kay sa katulad isa lang ni. Dali man lang pusan ka gini nila disgrasya ka gid. Amo ginambal ko daw. Wala ka na ginotan sa costume. Medyo hindi man. Hindi man, okay lang, kaya lang. Yes. Pero kung mapauli sa mamo na sa Japon? Action dyan. Mapauli sa mamo na sa Japon? Mapuli ka, mamo ka na ng Japon. Oo, dali malakat ako rin sa nalaga. Ano pa rin nga pag ko sa kanila malaga kami ko rin sa may alias. Ano to Yes sila? naman sila. Malaga lang kami sa kanila. Ang gabi na lang.
Ito kami. Sino na karakter y Action Zilman? Action dyan. Ano nga karakter ya? Sino na sa? Ano na nga karakter? Do sa ano, manimatsyag ko sa may ano na ganing. Hindi sa Rampage. Araba lang ka pang ano sa mga forest na action dyan. Wrong turn. Wrong turn. Oo. Amo na yung Amo gid man, karakter. Oo, wrong turn gid. Basta hindi ka na magsala da karon na kay kung mag-wrong kag karon na bandi sa lampos. Sakto gid na. Ano niya, ang buhok niya original na. Buhok mo gani. Buhok kaya gani action dyan. Ah, Ang maskara yati amo ni ang prop sila. Mm. No, pero ang buhok iya gid sa action dyan. Ti every year ga mo ginasaya. Oo, maginita kada tikalalaga mo ka gini. Yes, nasawaan niya na kay gati. After 2 years naman ni Wat, no, nga mo ni ang kay sir nga ganyan mo, kay te. Action Zel? Segman ka sa Action Zel, ang balon mo sa ha, every tigalalag lang ka basta adlaw-adlaw. Tikalalaga. Nakadlaw mo si James kay, si James ay kapurmada subong. Gani, pero tete lang kita mamaho. Gani base, bala kong malampusan sa to. Wala ka magkapamaho. Wala, dala ka ko sa dalan niya. Magkapangibot ko. Wala. Oo, kay nali bala ang paugo ni Black Action Zel kag gulpi bla tikiyon alaban kita sa disgrasya. Ako gani. No, kagate, nalingaman dre ang mga tao, action dyan. No, may mga nagpa-picture man sa imo. Damo, sa sila damo. Alin ba kagabi, nagawin ko sa akon sa Burgos sa Madrid. Pila na imo edad? 43. Yes, so 43 May edad na years sa old. gali, 43 na. Oo, si Sir 43 years old na, no? Oo. Kagati kami naging mo ni Sir. Nahidlaw ang kaguloy kahit idwa man katuig mo. Dua ka tuig. Maskara mo. Oo, sang legal niya pandinig. Ako nang suranan daw ko eh. Yan. Yan. Ti, Action Zel naglibot na sa may Burgos Public Cemetery subong. Nalibot mo na ang Burgos. Wala ka na, hindi na kami kang huli. Nagtindi lang siya action dyan. Inaano ko, kaya antes na ako silog ko ginadaan, may nasibot na sa akon. Ano ko dahil nga magdulong-dulong, basta na ako na Kasi ka matudas na lang kasi ako may tulong. Tulog ka lang yan, nasibot na. Kapag magkaroon nga magdulong-dulong na, Oo. malampusan na na. Basi karon. Kami na nga siling ko, mamata-mata sa payak eh, basta hindi pa lang, hindi na tayo makalakas. Ang destinasyon mo, lihis naman. Oo, anong lang. Oo, gano'n ka. Along halong lang kita kay Sasakyan ka na yan sa jet eh. Dumadulong ng dugidugayo. Gano'n. Pero, tayo ma, sa kagiguya, kung hindi usapin, nakalayo ka na sa lalakon. Hindi tigo para ka sakay ka sa jeep no. Ubahon mo na imo nga ano sa Sa wala ano. yung face mask. Huh? Wala mo na ginauba kung magsakay ka. Wala yung gidya ginauba. Ate, mga puti matamo bot ko may mapasakay si mo. Hindi ba? Sa kagabi, naka-encounter ko, nakasakay ko, magdulog ko sa mga taga-santap eh. Mga tatlo may giga sa lakyan nga, wala ginagpapasakay sa akon. Oo So, man. sure, sabi sila, Ay, oo, tatlo. Kasi sa lakyan ang ginparahan. Wala sa ginpagsakay. Oo. santap eh. Sige, Kaya ako sige. magpara-driver. Action dyan ah. Gani man. Sige Manong, thank you. Anong ngalan niya? Oo, thank Anong you, ngalan Ken. niya? Ano kaya ang pangalan ha? Ay, hindi sa. Ay, hindi sa. Secret lang. Secret lang. Sige, sige. Action Jill, thank you so much. Thank you, Gid. Ken. Pero usahin ko no. Oo, si Action dyan. Oo. Kamusta daya subong? Kamusta datong sitwasyon sa may Burgos Public Cemetery? Damo na Action Jill? Naga-bisita da? Oo, Action dyan. Agati kagina sa ngaga palang gani, 8 a.m. Sa... Oh, nautod ang linya ni Action Jill Minado sa Arana. Action. Ginutok na gani. Oo, sige, sige. Again, go ahead, Action Jill. Yes, gutok-gutok na gani action na dyan na magpagsulot naman to kagina daw kadamo nagedis sa nagasindis ang kandila kagati nagapadayon na pa sa gihapon na sinian nga pagpaninlog sa giban so ang tiyempo subong medyo ga pulo pa na rin action dyan so maano tanayo kaya ang ulan para nagbaskog ang ulan ng sinaction dyan kagati subong Oo. Nautod ang nadula na naman ang linya ni Action nga Jill. nagabaligya Arana. sa atubang sinisang sa atubang sinasyon dyan, no, sa Burgos, kaga Roman Catholic Cemetery, na may mga kanupendere, kaga nagabaligya, kagang wala para kaginagin pahalin today, ay nagabaligya sang mga binangon, bala. So may permit sila kahit ibawal, gani magsulod sa mga bladed weapon. Okay. So ginabawal man yung pagbaligya. Pero nagaw kayo, kaya rin sa gyapon, action dyan, kay may permit, sila halin sa city legal,
office action dyan. Kaya gati, wala man Action sa Zil, may question lang ko. Anong policy? One entrance, one exit? Ano man? action dyan. Anong policy tada one entrance, one exit sa Burgos? Yes, action dyan, no? Kahit ang dari ang alagyan is gino-close na doon dari sa may Lusuriaga, balayon. O na sa may Burgos, gid, no? Entrance dari sa may intersection na going dito sa may police station. So may rerouting address ang alagyan. Kagati ang magsulod ka gid sa may public cemetery do, hindi naman sila tama gid ka stricto ang naga-check yar, no, wala naman gid naga-check isa-isa sa mga kagamitan sini sa mga nagagwa kag sulod ka daw siya do, nagida kadamo sini aksyon na diyan ang naga-kadto, no, sa may Burgos sa public cemetery subong hapon aksyon diyan. Pero anong area ang siradong dalan? Bilogid nga Burgos or dalan sa may Lopez Haina, Dampe? Halin sa Lopez Haina going sa police station 4 lang action dyan ang gin-close sini nga dalan. Okay, pero from that particular point, may nagabantay na nga dalan nga police or dalan sa entrance ka Burgos Public Cemetery? Ari action dyan, no, sa may entrance, kaya kasubong man dito sa police station 4, ayon nga area, sili ang ginadeploy nga mga kapulisan. No, ano sila, nagatiyog sila ako nagalibot para i-checkeron ang area kagti until 6 p.m. lang ne ang closure sa dalan kagabuas depende pa reaction dyan. Okay. Kung damo gyapon ang nagabisita no suno kay Police Major Diba is padayon ang closure sini kung damo pa buwas ang magasindi kag mga kadto diri sa may Burgos Public Cemetery action dyan. Pero inang patsoya, until what time sila Action Zil? Bukas? Ang sa may patio until 6 p.m. man action dyan. Okay, pa-confirm No, ta ang na, be. limit. Base ka maka-interview, tatabla sa mga isa sa mga sepulturero, kung anong gid oras, kay base lang iba na pagulugab pero base na lipat sila gari nga until 6 p.m. na diyan, no? Sirado ng patio, so most likely di na sila kasulod. Ano oras sila? May base may mga instruction Action Zil. Yes, yes. Okay, so no, kaya Police Major Richie Gohe until 6 p.m. lang ni ang patio diri nga open. Okay. And then, Action Zil? Sulod pa Oo. after sa 6 p.m. sini action dyan. so meaning, after 6 p.m., hindi na siya pwede ka pasulod. Hindi na pwede kay limit na no until 6 p.m. lang gid kay dulom na ang area wala sa sugad diri sa may sulod sa cemetery action dyan. Okay, and then tomorrow, pwede na lang ibang, hindi kayo ngagaw, buwas na lang. Yes, correct action dyan. Kag di ko magdamo. Sige po na magbisita, no? I-close na lang gid ang dalan. Amo ni ang halin kay Police Major Libay ang instruction action dyan. Yan, makita sa bagay ko na mo sini, I think nagatulutan ni Tay na guro ay, no? Kung magamo sini tiyempo, basi bandla, buwas na lang niya, magasinday dira. Correct action dyan. Kaya subong daw nagtulot-taliti. Pero nagano naman noon, nagulaw-ulaw naman. Okay. Na nagtaliti lang nga kadali. Kaya medyo magalum-galumon. Ginman ang aton nga panahon ng subong nga hapon. Kaga subong hiskan ka panaliti. Padayon ka po ng mga kauturan. Ta nagahingagaw pasinde kag bisita. Okay. Nautod siguro ang linya ni Action Zil Minardo. Action Radio Bacolod, Todos Los Santos special coverage. Balikan na lang sa Action Zil Minardo sa Talipos-Puson nga bahin sa nga pag-report live dira mismo sa may Burgos Public Cemetery na ibaluan mga ka-aksyon nga until 6 p.m. na lang. No, bukas ang patch. Action Zil, balik dira Simo. Yes, action dyan. No, sa nasambit ko na. As of 5:19 p.m. no, nagapadayon sa Japon ang pag-abot kag pagdamo sini sa mga kauturan ta no biskan na kay di kaginan advice naman ni ang iba no until 6 p.m. nilang ni ang pagbisita dere. So pagkalabot karon sa 6 p.m. no amo pa na ang checkeron ta if sarang pa no nga pasudlot sila kay kung okay pa man guro action dyan ini ang ato na dribble ang kasanagon o kung nang magamat alas 6 daan medyo masanag pa naman na no so base pa lang no okay pa ako ni allowed pa sila pero te kagina sa statement na ni Police Major Richie Goy until 6 lang gid sila ni no bangod madulom kag wala suga diri sa may sulod sang Burgos Public Cemetery action dyan. Ay nga, gaw ko na Action Zil. Required nga magsuksok sa face mask o kung hindi? Action dyan, hindi naman gina-require sila na kahit almost sa mga kauturan naton is aware naman ng voluntarily na lang ang pag-suksok kasi ni isang face mask so depende sa ila kung mag-suksok pero ti maobserba sa man sa gyapon
nga kalabanan naga-wear man gapon sa ila sini nga face mask action dyan. Yes, which is better, no? Anyway, sige, Action Zil, balikan ta na kita karon sa base may mga update pa gid. Thank you so much. Yes, action dyan. Amo na ang latest update diri sa may Burgos Public Cemetery para sa Todos Los Santos special coverage sa Action na Radyo Bacolod. Ini si Action ni Zil Minardo, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Bacolod, Todos Los Santos special coverage. Madamo nga salamat kay Action Zil Minado sa Batropo dira kay Action Papang Nixon Tahom. Ay ba naton nga mga Action reporters, aton nga mga Action correspondent, mga dulong man sa pinakauling nga sitwasyon sa palibot sang syudad sang Bacolod kag Negros Occidental dugay-dugay. Gani standby ka mga ka-Action nagapadayon ng aton man nga special coverage diri sa Action Radio. Action Radio. Pero sa totalang mga ka-Action, ining special coverage sa Action Radio Bacolod ginadulong sa inyo sa Nescafe Creamy White mga ka-Action. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. So we understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa lokal pumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radio Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. At sa mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami nilibre ko sila nga check up diri ko hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radio Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Action Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Action Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, GHW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamo ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang yan sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat natin sa TM ginatang sa among
hatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos nga salamat nito nga yung patigayan ng inyong activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kalubihan Dos. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga kaupod ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amon diri sa liwat may aga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawom sa pagpalangga? Kalipay, kasubo, ukon kasakit. Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka malihoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagyak ka na klase sa matay! Dumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya.
Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto ko? Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man kamo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko po buot gid kamo pirme para nga kag ma-pray kamo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Lupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, kagi pang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Ay, koneksyon mga kaakson. Ano imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Liyan kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Tungod nga kung tudloan mo ko sila sala. Katruma sila sa binangon. Sir, kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sila liog. Isang ayawan kami. Pero, Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig gid nyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail? Assignment. Unahon nato ng report ni Action VJ Apesible gikan sa 5th District sang Negros Occidental. Sa 4th District do may mga pag-ulana, no, nagabunok ang ulan mga kaakson ila binadra sa may surad naman sang La Carlota, diri naman sa Bacolod City may pagpanaliti nga nagaluntad mga kaakson. Pero let's get to know kamusta nato ng sitwasyon dira sa 5th District. Action Radio Bacolod, Todos Los Santos special coverage. O naton sa piyak kalinya sa Action VJ Apasible. Action VJ mayang hapon. Mayong hapon, Action dyan, live kita karon nga nag-report diri sa may bahin sa Binalbagan Cemetery or sa Binalbagan Catholic Cemetery, Action dyan. So doon na materialize gid ang ginahambal sa mga kapulisan naton kaina nga sa hapon pa iya no magdamo ang tawo diri sa may Binalbagan Catholic Cemetery. Subong Action dyan, madamo subong sang tawo diri no sa sulod kag sagwa pinagagwa sulod lang man ang aton sa action diri sa gate action dyan makita naton nga may naka standby nga pads or ining police assistance desk no sang Binalbagan PNP diri sa may gate no entrance sang patso action dyan. And dito sa may bahin sang exit action dyan, ato dito ang mga taga-traffic management unit no sang Binalbagan kag nag-augment man action dyan actually no ang mga katapo sang Bureau of Fire Protection
sa aton sa mga kapulisan. And suno kay Sir Rebusquilio, no, nag-augment man ang katapo sang Philippine Army action dyan. Okay. And gin-check naton ang mga taga BHW bala ining mga barangay health worker nga Arimandri kimanti action dyan ining patsyo diri sa may Binalbagan sakop ini sang barangay Inclaro, no. Ang barangay Inclaro isa na siya or second largest barangay sang Binalbagan. Sa lugar mo, Ged? Action dyan? Sa lugar mo, Ged? Yes, action dyan sa barangay ko, Ged. Oo, ang bugos na porsa sang barangay council, ti Arimandri action dyan sa pagpamuno actually, no, sang barangay Kagawad nga si Ma'am Lorna Ravina and at the same time si Kagawad Joe Mandal. So kaina si Kapitan Palmaera kuno Arimandri timing lang gid siguro, no, nga nakasulod ka diri sa may sulod kag nag-aabot man siya action dyan. So ginapasalamatan tagid action dyan ang mga taga-barangay council bala sang Inclaro kay kampiyon, no, ang stomach development naton diri kay kaina ginpapanyagahan kita nila, no. Sisig atong nasudan and subong hapon ti hamburger kag coke action dyan. That is for all volunteers sa tanan nga mga nagabantay dira nga mga personnel. Na dala kita nila, no. Oo. And action VJ, mangkot lang ko, pila ka patso ang ara sa Binalbagan? Ang diri sa may proper action dyan, diri sa may ginaamtang naton sa karon, duwa ni action dyan na divide siya sa duha, ining Catholic Cemetery, kag ining sa may dalan, gid bala, no, paing Claro proper, ini amo ni siya ang Holy Family, no. Private. Amo ni siya ang ginabisitahan karon sa aton sa mga ka-action. Ano na sa action VJ, ang isa private? Action dyan, private ni siyang cemetery, no, sa igad gini siya actually action dyan, no, sang dalan. Ining Catholic Cemetery kung sa diari kita diri Subong, public cemetery ini action dyan. Nakamaton man kita gani sang information nga dugay-dugay Arimandri, no, si Congressman Attorney Dino Yulo na magabisita man siya kag kaina nagkadto man diri si hini Grand Vice Mayor Grace Eusebio and kaina sang hapon Arimandri na istoryata man si Mayor Bibot Mirasol, no. Arimandri siya action dyan kag ginsekyerta ang taga BHW ti subo sa kuno sa ila, no, ti Way Manggida sang may naglain ng pamatsag although may nag-check sang ilang siling BP pero ti normal man action dyan kang subo nga mga tinion, no, madamo na sang tawo diri kag mo na, no, siguro yun mas prefer sa aton sa mga action nga subong magkadto kay kaina action dyan purti gid ya kainit, no, walin kaina sang aga and kaina sang udto although nagatupa ang manipis nga ulan pero pagkadugo action dyan grabe ang init diri pero subong mayong sempo, no, medyo dulom na gani action dyan diri sa banwasang Binalbagan, no. And so far nangin matawhay ang November 1 diri sa may Binalbagan Cemetery, no. And dati sunod kay Sir Rebusquilio kapilagid na naton gina-air, no, sa radyo nga bawal, no, ang pagdala sang sining mga video okay, no, armas luthang, mga bladed weapons, no, iban pagid nga mga kontrabando. So far matulutawhay man ang aton sining area and ti amo na, no, madamo sunod karon sang tawo nga nagkadto sa may Binalbagan Cemetery kay ambal sa mga police action dyan way man kuno sang mo sang ginhatag balang nga oras, no, sa pagkadto sang aton sila may ka-action diri. So anytime makakadto sila action dyan kay humayon sa una, mo amo naman yung sistema diri nga tiway man gid sang oras nga ginahatag ti bisan ano oras makakadto, no, ang aton sini nga mga ka-action dyan, no. So far matulutawhay man ang sitwasyon diri sa may bahin sang Binalbagan Cemetery and at the same time, no, ginasidingan taman ang Isabela Cemetery suno kay Sir Pertedas ti matulutawhay man didto, no, sa ilang area of responsibility and at the same time diri sa may bahin sang Hinigran action dyan although kaina may nagluntad didto, no, nga vehicular accident sa may bahin sang dala, no, sang barangay Gargato although self-inflicted man lang ini pero karon ginabulong naman ang driver sang sining auto diya sa may hospital action dyan. So far, no, muna aton sa ning madulong nga update gikan diri sa bahin sang Binalbagan Cemetery action dyan. Sa nasiling tanan, no, madamo na sang tawo diri subong nga nagasindi sang ila sa tagsag ka mga kandila para sa ila sa tagsag ka mga himata
nga ari diri aksyon na dyan, no? So far, matulutaw haya manaming siyento kag bisan din nga pusod sang sementeryo subong may mga kita-kitang mga taga Bureau of Fire, mga taga Traffic Management Unit, no? Ang aton sa mga responders sa bahin sa LDRRMO, and at the same time ting aton sa kapulisan na 24/7 ari diri sa may aton sa area nagabantay gid aksyon na dyan muna, no? So far matulutaw haya ang sitwasyon diri sa may Binalbagan Cemetery. Para sa Todos Los Santos, special coverage sang Aksyon Radyo Bacolod. Direkta diri sa Binalbagan Catholic Cemetery, ini si Aksyon VJ Posible. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Bacolod, Todos Los Santos special coverage. Salamat din sa report Action VJ Posible live dara sa may Binalbagan Public Cemetery subong hapon batian man kay Baluan nga pertin ang paginutok sa mga tawo mga kaaksyon na binanga mo sini oras medyo mabudubugnaw ang pagniempo amo ni oras ginpili isang kalabanan nga magbisita kung magduaw dara sila maminatay nga magkasindi mga kaaksyon para hindi man sila matamaan sa kainiton sang panahon mga kaaksyon. We do hope lang nga mapabili nila nga maging matawhayan sitwasyon sila man nga lugar agud nga wala sa magluntad man nga magkrimel o insidente kag manabot gid no sa mga otoridad sang kapulisan ang target makaaksyon nga zero crime record. Aksyon Radio Bacolod, Todos Los Santos special coverage. Antes pa man ang report sa iba naton nga mga action correspondent kung hindi available sa Action Nelson basi pwede ta check sa Action Dale na lang sa Action Dale Salazar, no? Para makapulo pa why man tong iban nga ginapa sila nga naka-standby mga ka-aksyon. Pero antes sa mga live extension coffee mix mga ka-aksyon, nga rin ang pinakabago pero pinakamanamit nga ready to drink coffee product mga ka-aksyon, maring live extension coffee mix ang sabor sunip. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya. Standard time na 5:42 na. Aton nga mga kaaksyon sa gihapon padayon ang pagginaguso sa pila ka mga patso diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kung makita naton mga kaaksyon na ang mga supply sang bulak dala sa may plaza publika nagasid-ing kita to kay nasang hapon medyo nagkakaubos no perti kajutay na lang sa mga bilin nga mga supply mga kaaksyon. Bagod man ti sunod diri sa aton nga otoridad napamangkot naton kay nadamo gid sa mga bumalakal ilabi na dra sa may plaza publika na andan nila nga masagani piyesta minatay da na sila galusot mga kaakson pero ti amo na ang amo ginay ang mga eksena basta mo sining mga panyempo no. Kung hindi available sa Action Day, sa Action Eden, itry na lang sa Action Eden na boso. I don't know if they were able to transfer to new location sa mga matanion. Kay from Burgos Public Cemetery, they have to check man other areas, no? Dari mismo sa may Bacolod City, mga kaakson. Iba doon tabi kagamuskahon, ang pinakauling sitwasyon sila nga ginakamtangan sa syudad sa Bacolod subong nga mga tanion. Aksyon Radio Bacolod, Todos Los Santos special coverage. Kapag natin sa pinakalinya sa Action Eden Aboso. Action Eden, mayang hapon. May nga po na siya dyan. Actually, approaching kita subong sa Rolling Hills Tani, no? Galing ka ito medyo bumper to bumper ng dalagan sang trapiko. Okay. Dire pa lang sa ulunhan sang Lopez East Action dyan. Actually, tunga-tunga. Di ba sa may lapit na sa Nopo. Grabe, kabugat sang dalagan sang trapiko. Bisan gani ang mga motorsiklo, yawan, lusot, bisan nara lang sila sigad. Dito medyo balon, gidamo nga pasensya, mga going Granada nga area, kag kung may ara pa sa mga nagapakadto sa Rolling Hills, sa Pamhaven pa, pasaka dito man, sa may Granada, Alangilan area action dyan. Dugangan padaan nga nagtupa na gid ang ulan. Wow. Tulot-talit lang, pero di daw matamat na ni Baskog. Amo to nga daw halin kami sa may Burgos Public Cemetery kagina, puhag tong tawo nagprehigad kag nagadali man nga magpauli, makasindi lang kadali. Gadali naman din pauli kay ti kabudlay daan kay sirado tong dalan, mabantay pa sila sa bangga sila sa mga sasakyan. Diri sa may ginaagyan namon subong pasaka sa may bahin sang Rolling Hills ti kalabanan nga ari diri
mga private cars gid action dyan. Laka lang nakita naton gabiyahe nga mga depasero nga salakyan. Kay kalabanan iba nga pamilya nag-okupar tricycle kay tido wala man dakpanay subong kay tsindihanay lang man action dyan mo. Galing kay Haiti. Do basa gini sila magamuning sitwasyon. Amo tong ginangagaw ta ganitan dito sa Rolling Hills kay kagina bisan may mga canopy tent to sila, for sure mabasa gid sila kay ang canopy tent babaw ulo lang manilang hindi mabasa. Kung maguyo pang hangin ni dalang pagulan-ulan ti basa gini sila action dyan. Basta ang iban nga ni nagpanghimos na to kay may mga nasugata man kita dire from gapanaog di pabalik sa downtown area nga may dala na sila sa ilang mga tent kag mga mga folding beds kin plasta dito sa ilaman mga patio kagina. For sure usually amo ni 5:47 pala action dyan pero nakadulom sa palibot. Usually kung wala ka ulan-ulan nag-umpisa gining magdamo ang tawo sa mga private cemeteries kaya makapro-plastar sila gamay sa pansyon sa ila sining mga himata. Pero subong niya kay mapagulan-ulan ti amo gining budlay ning gwa to nila imbis nga nagplastar na to puro sang panyapon. Basing iba naghimos-himos na lang. Ang ibang nyo dan actually din mahilig na blasta do mga pulo picnic bilang nga may eksena, no? Oh, correct. Tiya mo na kagina, lin pa lang sang aga pagkatot mga last days kinapang set. May mga nagauna nga mga himata nga nag-set up daan sang canopy kay amo nang usually ginahimo action dyan nga pagkahapon kung hindi na masyado kasingki ang init amo na pag-apas sa iban nga mga family members kay ting iban amo man ginahimo nila nga daw tion mula sa pag-reunion ang iban kay bag-o puli halin sa piyak nga probinsya tabok pa kadto diri para makabisita sa ila mahimata subong ating kalalag kadamo kagina to gani sa especially sa may Rolling Hills sa palibot-libot namon blaction dyan sa mga sementeryo do Rolling Hills gid ang pinakagastoso kung masulod ka dito kay kadamo sa mga Balaklon na may inasalan, may nagabaligya sang mga bayo, may mga shake, may mga kapihan. Dito, hindi mo na lang mabatsagan nga ra kasi sementeryo kung maglibot-libot ka. Sa sulod, do may mga restaurant pa nga gamay correct action dyan na pwede. Kaya kung wala ka dala abi or kalabanan, nasitingan naman to kagina mo. Ang kalabanan nga dala, no, walang common nga pagkaon kay suman kag Valenciana. Usually mga kabataan, wala man nga kaon. Makakita sa aso-aso ngay nasal. May hotdog patudaan, may kuan pagid, may mga shakes, mga kuan gid. Magastuhan gid ang mga ginikanan. Pero action Zil, may action Eden, may may banda? Wala action dyan. Okay. Wala tayo sa Rolling Hills. Pero usually, may nag-set up na datira. Abot mo sa alihis, kay doon mo lang man na sila ang mga sementeryo nga mga nag-set up kung kaisa. Wala pre-pandemic, nag-set up na sila kag amo ni Uras. Gani, may nag-banda-banda na action dyan mo. Pero so far, kagina do, wala to ya. Kag lingaw-lingaw lang yun po ang mga pamilya. May tagsa lang ang mga speaker, dira. Wala pa hindi sanay sa pag-sound. Importante nga hindi lang gid bala maka-isturbo man sa piyakag-piyak kay may ara man action dyan nga wala labot sa mga nag kanupitente syempre dira sa may Rolling Hills may mga musoleo man da do na notice ta gani nga may ara ta gani nga action dyan may mga catering gid mo nga ginpahamtang bala ginatipunan ginasaluhan sang magpamilya tila inagid man subong matamat nga naga-evolve matamat na nga may changes man ang practices sang mga Pilipino when it comes to this event action dyan kaya usually sa una kung madugduman ko hindi pa makakuha mo na gid ka tigulang pero tapos hindi bla puli lang dira lang makaon sa balay kaon lang isang pilit ang ginhanda da suman ang Valenciana pero subong niya may mga salad nakita ko action dyan mga post ang iban kung wala nga mga Facebook friends may cake gani may salad may cake kada mo action dyan do wala na gid pili wala na gid sunod ang speaking of salad kag cake happy birthday kay Police Captain Paul Vincent Pendon no sa station number 2 yes happy birthday Sir Pendon doon sa birthday ni Bia Jonathan. Correct. May action dyan ng birthday, no? Kaya ba isa lang kanda mo? Isa lang kanda. O, hindi man hindi. Isa lang kanda. Wala na. Wala na, wala. Kumbaga, wala na duwa-duwa. Wala double gasto. Wala na doble gasto.
Oo, may damo ka pa, anda, may baybayi ka pa, may sumanlatik. Abi ko may baybay, ka may laki-laki ka man din. Nami tani. Nga amo gina ba pamangkot kung may baybayi, Kung may laki-laki, no? Ay, nito na yan. And actually, then, gabi ng traffic gapon sa bunga matin. Yes. Ari pa lang yung may gapon yung action dyan sa may Golden River. Ate, gidugay pa ni wala ng tsansa magkampiyon ni So, bot silingon, advice sa mga motorista, kung may plano ka mo pa rolling hills, expectaron nyo gid nga perte, baka dugay antes sa mga makalambot. Correct action dyan. Malon, gid, sang damo nga pasensya ka, nagamotor, dira, balon, ikaw mo sa inyo, sining nga mga protection man sa lawas. Kay ho, ang ulan-ulan, si Queenie, nagapulo pa batsyag na. Dapat pero for sure hindi magini sila action dyan magtiner gid sa mga sementeryo, especially ang mga estudyante bala kay tibuas ng adlaw. Dayon gid ya ang full blown face to face classes. Kaya actually na-interview ta gani ang presidente sa Alliance of Concerned Teachers Bacolod nga si Mr. Jose Makilan. Tiyambal niya nang ginapaabot nila nga mag-cooperate ang ginikanan kay estudyante, especially buwas nga adlaw mapatigayan na sa full-blown face-to-face classes. Kag advice sigid base malipat ang mga ginikanan base man sa mando action dyan sang Department of Education nga mabalon sang para sa recess kag para sa lunch ang mga estudyante kay kalabanan nga may eskwelahan wala pa danay kay pabutangan kantin kay para malikawan nga magdinagusto ang mga kabataan kag hindi ma-practice ang social distancing. So ang tawag nito is controlled recess kag controlled lunch. But silingon, recess time pero mga kabataan makaon lang sa sulod sa classrooms, mapungko lang sa ilatag sa mga pulungkuan. Subong man mag-lunch time, amo man ang matabo action dyan. So, hindi magit sila stricto sa pagpatuman sa uniform. Siyempre kay mando man to ni Education Secretary Vice President Sara Duterte nga hindi pag-obligahon ng estudyante nga magsuksok sa uniform. O galing kay gina-encourage nila mga estudyante nga mag-face mask kung mahimo pa lang. Bisan pa nga may mando man nga ginpermahan ng presidente nga optional ang pagsuksok sang face mask indoors, outdoors sa estudyante. Depende sa mga estudyante. Depende gyapon sa mga ginikanan. So, liwat halong-halong lang sa aton siniwag ka-aksyon, especially ara sa gihapon ang pandemya. Kasi lang nga mga nagapauli, nagakadto pa sa mga sementeryo, paghalong-halong gid lang sa dalanon. Para sa Todos Los Santos, special coverage sa Action Radio Bacolod, din sa Action Eden Aboso, una sa balita na sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Bacolod, Todos Los Santos special coverage. Salamat sa report ni Action Eden Aboso. Live na live mga ka-aksyon. Dras patrol, padulong sila rolling hills, galing kayo traffic per tegid. Sa sining mga tiniyon, ang dugang pa nga mga reporta sa atong mga reporters kay Action correspondent sa pagbalik sa atong special coverage dali sa Todos Los Santos 2022. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari amo na po nang si mama wala di atos na Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like ay mayara gid na butang sa module nga i-search mo ako sa mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos ano naman, ubra na dason. Ubra na dason, singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat?
Nagulam na ko sa akon nga friend, nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala ko sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya nagtulong sa akon nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nambal niya nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko, basta daw, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita sila sa ARB 40s lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred Salanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For butaw. I-records ang kinanglanon nga makapag-titikbar ka na. Yung ukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung umanatin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man ra po tatugan ko balala. Di silingkod sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo, kay kayuan mo na. Pagdaswan, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nakabatik ka. Inga na tanang sang Diyos ang pagubay nga pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abri kong Fred Salanga. Kaya nga mo ito. Imunak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sa nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na.
Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey Zanton plus Gold mga kaaksyon. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama. Kabainaan kalalakinan kag katungato. Nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Atos na bakulod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero Diri sa aton nga pagpangalaga aksyon na Radyo Philippine Standard Time na size 2 na pasensya gid sa iban nga mga reporters kung na naton makuha baby karon na aksyon Dale, aksyon na Roger, aksyon Nelson sa aksyon na firing line kung sa aksyon night patrol karon sa gabi kita sa gyapon ng inyo man nga mangin ka upod. Good afternoon dira kay Joseph Carol Alinasyon migo ko nito to G.Aro. Good afternoon, thank you so much gid. May nga hapon dira kay Ma'am Vanessa Mayo sa Rochester, Minnesota, mga lag na sa kuno. Si Ma'am Ana Sinoro ga report nga balaga ulan na to sa may La Carlota City mga kaaksyon. Makon mo lang. Acción Radio Bacolod, Todos Los Santos Special Coverage. Ari na ang pinakabago nga pinaka-epektibong herbal food supplement capsule naman ng Evergreen Herbal Capsule. Ang Evergreen Herbal Capsule mga kaaksyon, ginabalansi sini ang sistema sa turman nga kalawasan. Gali kung gusto mo nga malikawan ang nanuman ng internal organs problem, mag-Evergreen Herbal Capsule. Ang epekto sini ang sobrada lang ang mamalaing elemento sa sulod sa itong lawas, buhinan, pero makulang ang mga vitamina kag minerales, dugangan ng Evergreen Herbal Capsule. Cleansing, nourishing kag balancing, Evergreen Herbal Capsule. Acción Radio Bacolod, Todos Los Santos Special Coverage. Aksyon Radio Philippine Standard Time na size 4 na mga kaaksyon. Salamat gid sa naman nga pagpakig-upo diri sa itong special coverage sa Aksyon Radio Bacolod para sa Todos Los Santos 2022. Kabay pa nga mangin may nalungon kita sa tanan nga mga tinion, ilabi na maulano ng panyempo, badala gid sa proteksyon sa kaugalingon, likawan gid ang paglapas sa pila ka mga pulisa kag pagsulundan nga ginapatuman sang aton nga mga otoridad. Standby na mga kaaksyon na sa ito naman nga Aksyon Balita Evening Edition o po naman kaaksyon Undefensor Lisay. Karon sa Aksyon Firing Line, dugang pagig mga sitwasyon sa probinsya kag syudad sang Bacolod, ibaloon pod kay Aksyon Marlon Genovea. Kagaron sa Aksyon Night Patrol, liwat kita magribatiay sa kinaanda na kunaman ang inyo alagad sa kanginan, Aksyon Jan Diaz nga nagasiling ang katapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tion sang kalipay, kasubo man o kon kabudlayan. Hindi ini hampang-hampang ang amon ang kamaturan gid lamang para sa Todos Los Santos Special Coverage. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.
Aksyon!